panatunan. Mga misteryo, sangkabuhi. Mga misteryo, sangkabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sangkabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, Sangkabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo, Sangkabuhi. Padayunan ko pa ang pagbasa sang artikol nga ini. Suno sa mga tigulang, ang mga tawo nga nagpangahas sa pagsulod sa amo nga balay, ginahigop sang amo nga espeho para manumbalik ang maitom nga gahom sang mag-utod. Kag nagkakgwa sila gikan sa ginbilangguan sa ila. Anay ka? Hindi ay han. Ang cellphone ko? May nag-text? Kuhaan ko ini sa ibabaw sang kama ko. Abi, basahon ko kung sino ining nag-text. Ba? Si Agnes? Siya ang nag-text nga ini. Kag suno sa mensahe niya, kinahanglan ko no namon nga magsugilanon. Kag kinahanglan niya ang bulig. Ay, balusan ko siya. Balusan ko siya nga kinahanglan namon matuod nga magsugilanon. Kay may ipakita man ako sa iya. Nagbala si Agnes. Basahon ko ini. Kadtuan ko ikaw, boss, dira sa inyo. Uy, balusan ko siya liwat Nga hulaton ko siya diri buwas sa balay. Ano bala ini? Nga daw may nagapinta sa dugan ko, haw? Kapugat. Muklaton ko bang akon mga mata? Wala man ako sang nakita nga kung ano. Nagahigda gihapon ako sa akon kama. Ay, mabangon ako. Hala? Hindi ko mahulag ang lawas ko. Ay, si Mama. Tawagong ko siya. Diyos ko. Hindi ako makahambal. Ha? Hindi. Kinapangungot bala ako. Kinabangungot. May nagkutik sa akong piyak kadulugan. Babae? Halos nagkakaagnas nga ang iya nawong. May madamo siya nga buhok nga nagkakabon sa iya nawong. Kag makita ko nga may inagihan inis ang tahi. Kalain sa iya baho.
kalangsa. Kag ang iyang ipon. Pulos na gabok nga nagailitom sa atubang. Kag ang payong ginasuksok niya napuno sang dugo. Ay, Kinahimitan ka namon. ay, hindi. May babae naman yung naghutik sa pihak ko nga dulungan. Kag nagakaagnas man ang iya na wong. Kag nagatulo ang dugo. Kag, may ginauyatan siya nga munyeka. Kag ang duha ka tudlas ang babae, nagaduot sa dughan sang munyeka. Kag, amo siguro ina. Kung nga ang nagakabugatan ako sang pamatsyag ko sa akong dughan. Hindi pala. Nagsiling na ako sa imo, ha? Na dapat wala ka madalas sa istorya ngayon. Hindi ka dapat nga maumit. Tungod, hindi ka man taga diri. Hindi ka kaupot sa mga tao nga nagpanakit sa utod ko. Kag nagsumpa sa amon. Hindi ka dapat maumit, Bel. Oh, Diyos ko! Ang duha ka mag-utod gagin sumpa? Ay, hindi. Kalain pamatihan sa kadlaw nila. Nagapalanindog ang balahibo ko. Ano kay tama sa imo ka o susira? Kagilabtera. Kag antes mo maguba ang plano namon sang utod ko. Unahan ka namo. Anong buhaton ninyo sa akon? Ha? Hindi ka magkabalangka. Hindi ka namon pagpabudlayan ki. Ina man ang gusto mo, hindi ba na? Anong buhaton mo? Ha? Anong... Gintugon na niya ang duha katudlo sang munyeka sa dughan. Nagdugang ang kabugat kinapatyag ko. Kinabunyan ako sa pagginawa. Hindi ako mahimo mapatay. Usugid ang akong duha-duha. Nabuhi sila nga mag-utod. Nabuhi sila. Damgo lang gali. Ay, salamat. Gindamgo ko sila ni Dina kag Rihanna. Halos normal na ang damgo nga ini. Sugod sa nagkadto kami sa amo nga balay. Sama-sami. Pareho lang ang senaryo. Sa diin, nagahibi sila sa sulod sang espeho. Nagapangayo sila sang bulig sa akon. Hala, hinali la ako ngaging kulbaan. Tungod sa nadumduman ko. Ang damgo ko kaina. Hindi na pareho sa gindamgo ko kada gabi. Hindi lang sila ni Dina kag Rihanna ang nakita ko. Kundi,
man si Bel. Wala siya naghibi pareho sang duha. Apang nagasinggitan siya. Sulit-sulit nga ginasinggit niya ang ngalan ko. Ay, ang cellphone ko. Kuhaon ko. Ma-text ako sa iya. Kamustahon ko siya. Oh my. Alauna palang galis ang kaagahon. Basi ko nagkakatulog pa siya. Ay, dilawan ko abi nga tawagan siya. Oh. Oh. Ba? Wala diya ginasabat ang tawag ko. Ay, mabalik na lang ako sa pagtulog. Total, makita ay man kami gihapon buwas. Ari ang bayad ko, Manong. Amat. Hala, nga kadamo sang tao sa balay nila ni Bel. Manahog na ako diri sa tricycle. Ah, Oh. Oh, ba? Ang iloy ni Bel. Nagahibi siya nga ginasambit ang ngalan ni Bel. Ay, madali-dali ako. Masulod ako sa balay nila. Oh, Diyos ko. Wala na si Bel. Patay ng akon anak, Agnes. Nasapuan ko na lang siya sa kwarto niya. Nga wala na sang kabuhi. Ay, Han, kinbangungot siya. Oh, Diyos ko. Nagapiyong ang iya mga mata. Apang ang iya mga kamot. Nagakuom. Daw kasubong bala nga. Pag ginapakigbatuan siya sa damgo niya. Daw ginatinghuan niya nga magbato. Para nga mabuhi. Oh, Diyos ko. Makaluluoy ba ng amiga ko? Oh, si Carla. Makikita ako sa iya. Kantuan ko siya sa ilabalay. Uy, Agnes, ikaw gali? Wala na diri si Carla. Kaina pa siya naglakat. Magkadto siya kuno sa mall. Wala ka bala niya gintiksan? Kuan, Lola. Nabilin ko sa balay ang cellphone ko. Abi ko anay kung maabdan ko pa siya diri. Ay, amo gali. Dali anay diri. Magsulod ka. Kaghulata na lang diri si Carla. Salamat, Lola. Lola, Nga Agnes? pwede mo bala ako maistoryahan? Sang bahin sa balay dako nga nasunog. Pila ka tuig nang nakaligad. Pwede. Apang, mamangkot anay ako sa imo. Ano ina, Lola? May natabo bala nga lain. Siyang adlaw nga nagpadulong kamo sa amo nga balay. Abi mo, tagsa nga pamangkuton ko si Carla kung anong nagakatabo sa inyo subong. Amo man sinang makita ko nga reaksyon sa iya. Suno kay Carla, kung pamangkuton ko siya bahin kay Gina, wala man siya kuno siyang nakita nga lain sa mga hulag sini. Apang, ang natingalahan ko lang,
amo nga wala na gid nagakadto diri sa balay ang abyan ninyo nga ina. Siyang nagligad, nag-istorya kamo sa akon sang bahin sa iya. Apang sinilag, ginhambal niya sa akon nga nagsala lang kami sa pagpati. May natabo bala nga malain kay Dina? Ha, Agnes? Wala man, Lola. Okay man siya? Ay, Agnes, nakahibalo ka, kid. Nga daw tunay ko na kamo nga apo ni Dina. Hindi ako gusto nga nagainaway kamo. Kag mas nga hindi ako gusto nga mapahama kamo. Gani, gusto ko nga sugiran mo ako siyang matuod. Ano gid bala ang natabo? Ang matuod la. Agnes? Pay, Anong ginabuhat mo diri? Anong ginasugid mo kay Lola? Actually, ikaw guman ang tuyo ko sa pagkadto diri, Carla. May ihambala ako sa imo. Dali ka. Dito ka ta sa kwarto ko. La, maupod anay ako kay Carla, ha? sige. Ugaling na lang kita masugilan noon. Magabian sa dagalinyo sa pagkamati ang magabatahong sukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa chocolate hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi
pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang
paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakasang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa isa man naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Kay. Pareho sang iban, may kasaysayan man nga hindi malipatan. High school pa lang siya sadto sa naging crush niya si Jeff. Classmate ini sa magulang niya nga lalaki. Kag sa una pa lang nga pagkakita ni Kay kay Jeff, may kun ano na siya dayon nga nabatsyagan. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Kay nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Makita sa mga mata. Forget me as my life goes on. I know I will. Noy, si Jeff, may nobya na? Ha? Ambot lang? Wala ko makibalo Ngaw? Kwan, namangkot lang ko Wala man siguro sang malain dira. Natun crush mo si Jeff? Mula, hindi Kung namangkot ko gali party sa iya, crush ko na sa dayon. Sobra ka naman niya. Bawa, nag-blush sa dayon ba? Buot silingon sina. Naigo kagit sa ginambal ko no? Wala, si Nunoy yung... Ha? Nunoy man? Abot na kaday! Siya dugid! Kay, si Jeff, nag-upod sa akon. Gusto ka man niya kung makita. Ato sa sagwa. Hala, ari siya, Noy? Hala, tama ka nubos ang akong shorts mo. Ay, diri ka lang anay Mailis ko anay Pagwapa mayo day Pamulbos ka Si Nunoy bala mo. Oy, Nunoy blaw. Oy, yun di Excited siya nga makita ang crush siya ba? Crush man? Kay crush gid. Noy, nakailis na ako. Ote, di na si Jeff. Wala si Jeff Gininto talang ka no? Dayong may kasala no? Ay, naisaan mo kuya ba? Gininto mo gid kuya. Isugid tagid kaya kay mama. Day. Hindi lang magibiyo. Daw bingit ka nga kuring. Mayo ka lang nga maginto sa akon ba? Hindi na kuya magpati sa imo sa dason niya. Hindi na gid. Friend, anong ginapangasubo mo man? May ginabatsyag ka bala? Kaluyagit sa imo, haw? Wala ko lang makita ang crush ko Amo bala? Sa diin siya, haw? Kay pangitaon ta siya. Classmate siya ni Nunoy. Gwapo? Oo. Pero, dotorpe. Wala pa kuno siya sang nobya siling ni Nunoy. Kaya hindi siya kabalo mang pangaluyag.
Tuod ka? Patudlo siya kay Nunoy mo eh. Kay kapila na mag-ilis nobya. Hambalon ko bala si Nunoy. Tudloan niya nga magpangaluyag si Jeff. May diskarte man na siya nga iyaya. Nga haw, mapapangaluyag ka sa iyaw. Di Di kanugon sa pagkagwapo niya no. Nga wala siya sang nobya. Agi sigurang tunto nga to ay. Kaya do akong type ya. Abaw. Dayon mo gid ka react ba? At tiyo tuduan ko siya nga mga luyag. Pero hindi mo ko pagbasulo na. Kung sa iban siya nga chicks madiskarte ha. Day, pagwapa na. Ari si Jeff, nag-upo sa sakon. Di ko ginainto mo naman ko. Tuod man. Isli na tong blouse mo. Isli to blasang mayo-ayo man. Kado sa lusyang ka na ho. Bot say mo. Abay, ilang ko di bala. At ibalag ako hindi ka magpati Jeff, sulod Hi. Mayong hapon kay. Hindi. Ari matuod si Jeff. Kagumbayo ang kinasuksok ko. Dulos siyang matuod ako. Oh my gosh. Nawala ko yung nagpati kay Nunoy man. Ay, dumanago ko yung sa panit ko. Day, karon na lang ta maminta, guro. Ilis lang to anay, kay may bisita kita. Maminta ka mo tani? Istorbo lang ko gali, Meg? Hindi, Mega. Wala mang gali si tatay makabakal pinta. Day, sige na. Ilis na lang to Ate, kuunong. Dramatis ka gani bala si Nunoy mo. May man gani, kinahangpan niya ginabatsyag ko. Maayo lang, ginasalbar niya ako. Hindi ako makatulog. Ginakapoy na mga mata ko. Pero, si Jeff gihapon ang ari sa pensar ko. Ay, Jeff, nga hindi ka pa magpangaluyag sa akon man. Nabatsagan ko man nga, nanamian ka man sa akon po. Gapakipot ka pa. Matakan gani ko. Lugoson, takid ka. Hala, sa piho ko eh. Ay, kapudlay sa babae kung ma-in love Mahulat ka gadya kihapon kung saan ka mapansin sa mga lalaki. Para nga, hindi ka magmukhang cheap.
Friend, may nagkakangita si mo sagwa. Magulang mo. Ginpamangkot niya ako kung sa diin ka. Hambal ko, ari ka pa sa sulod. Maano si Nunoy sa akon, haw? Hindi siya magsiring nga gwardyahan niya ako. Halin sang una, wala gina siya nagahulat sa akon niya. May upod man to siya nga lalaki. Gwapo, mataas, kag mayo magporma. Hala, si Jeff? Upod ni Nunoy? Ay, mano sila sa akon, haw? Yudi, ginasugat siya sang crush niya ba? Uy, G, kabaskog bala sang pitik sang tughan ko. Ay, nakulbaan ko. Hi, Jeff. Adigalik ka mo ni Nunoy? Okay. May ginsugat siya nga chicks. Nag-una na gani sila pauli. Idulong pa niya ang mga babaye. Ikaw, ya? Nga wala ka pa nagpauli, haw? Ginulatan na lang ka. Para nga may upod man ko bala pauli, haw? Idulong ko ikaw sa inyo. Idulong mo man ako? Nga, ahaw? Para nga makaistoryanay kita nga duwain. Natamad pa ko magpauli sa balay. Nagapangita pa ko sa company. Amo bala? Ati, ikaw ang bahala kung maupod ka sa akon pauli, Bawa. Doon nagalakat ko sa panganod ba? Kanami galis ang feeling kung upod mo ang crush mo. Suno kay Nunoy, wala ka pa kuno sa nobyo? Matuod balay na? Jeff, 16 pa lang kuya. Bata pa ako sa panulok sa mga ginikanan ko. Kag amoy na, ginikyo ka dali-dali nobyo ya. Pero kay graduating naman ko sa high school, mapasagot naman siguro sila. Formal kagidman nga magpangaluyag sa akon What if isa sa mga abyan ni Nunoy mangaluyag sa imo? Okay lang? Depende. What if kun ako mangaluyag sa imo? Okay lang? Nga nga nagdulog ka sa paglakat. Na ano ka? Juan? Jeff? Hinali lang nga naglain ng pamatsyag ko. Dumalipong ko. Ha? Ate ko na mo sina. Diri ka lang anay ha. Mapapara ako sa taksi. Mataksi na lang kita pauli sa inyo. Anong natabo sa imo? Nga nagapalamuti ka nga daw sa nagapanggit uman. Ginkulbaan man si Jeff sa imo, ho? Ma, hindi mo lang ko pagsayaan Ano kay dumalipong ko kaina. Paghambal ni Jeff sa akon na mga luyag siya kuno sa akon. Ano? Amo lang nang ginhambal sa imo, dumalipong ka na?
Kay hindi ko abi kabalusang ginabatsyag ko, ma. Dugin kulbaan ko nga. Dugin heart attack. Down overjoy man ko kaina. Kabalo ka, ma. Crush ko na bala si Jeff. Busos nga bata ka, huo. Ang pinsar ko anay kung naano ka na. Nalabstra ka man lang gali. Okay. Dugay naman ko nga may crush sa imo. Ugaling. Natahap lang ko kay utol mo. Pero ginpasugta man niya ako ng mga luyag sa imo. Naluoy man siya siguro sa akon. Nagniwang na ko sang panumdom sa imo. Napyaran mo man? Pareho man lang galing aton ginabatsyag, Jeff. Wala gid ako maguna-una. Karon, luyag ko lang may balaan kung may tsansa ako. Kung makatulo ka sang diretsyo sa mga mata ko, mahibalan mo ang sabat ko, Jeff. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Pag diri natapos ang kasaysayan ni Kay, ngayagan pasakop, kagatan man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Makita sa mga mata. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday, Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen.
Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunupli. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure.
You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Mayo man gani na nyor, nga didto ka na lang maistar sa ila ni Pandora. Hindi na ako magdayon nga didto maistar sa ila ni Pandora, Pasensyo. Nahuya ako. Be, ano? Oo, Pasensyo. Nahuya ako. Hindi ako magpasagod sa ila didto. Nakaibalo ako nga pigado man sila. Kag hindi ako makasaw nga magpadugang pa sa ila problema. Nagaplano ako kung tani nga ibaligyang sing-sing nga ato. Kag ang kwarta, amo nga akong gaston samtang ato ako kay Pandora. Pang subong, wala na ako sang saligan pa, kundi ang buhat sa kaluoy ni Pandora kag sang iya iloy. Kag basi ko na amo pa inang tunahan sang akon kamatayon. Mabudlayan sila sa akon, Pasensyo. Gani, Pasensyo, sugot na ako sang ginhambal mo sa akon, nga didto kita maistar sa idalom sang taytay. Ano? Oo, Pasensyo. Sugot na ako nga didto maistar sa idalom sang taytay. Hindi ako mag-istar dito kantay Pandora. Apang yor, si Pandora naghambal na. Nga handa na kuno ditong imo kwarto sa ila balay. Kag nagapaabot na dito sa imo ang iya iloy. Amo inang nahuyan ko. Mapasagod ako sa mga tao nga wala sang labot sa akon. Samtang ang mga tao nga kuntani, among may katungdanan nga mag-inakop sa akon. Apang karon, amo na ining natabo. Ginsikway nila ako. Gani sa imo na ako maupod, Pasensyo. Ati huon yor mairimaw kita sa kalisod kagkasakit. Saan mo kita malakad yor? Karon sa gabi. Hindi na ako magpaabot pa sa pagbalik ni Pandora. Mabilin lang ako sang sulat nga hindi na siya magpalibog sa akon. Bangod nga naglakat na ako, kag masaylo sa iban nga lugar. Sa diin, may himata pa ako nga mabilin diri. Kag ikaw, Pasensyo, hindi naman kamo makakitay ni Pandora. Hindi man ako maluyag nga may makahibalo nga nag-upod ako sa imo. Dito kita maistar sa idalom sang taytay, sa imo amigo nga pikpakiter. Ahala! Ari na kita sa idalom sang taytay, Pasensyo. Oo, Senyor Pedreng. Oo, ara ang balay sang akon amigo, ho. Ara sa dalom taytay nga naagyan sang tubig.
amo inang iya balay? Oo, Nyor. Amo inang iya balay. Arang latayan, Mag-uyat ka sang mayo, Nyor, ha? Kay malatay kita. Ate, oo. Ay, hindi ayhan mabali ining taytay? Ay, hindi Hindi na mabali ang taytay, Nyor, Nakahibalo lang imo amigo nga maabot kita? Oo, Nyor. Nakaibalo siya. Ari na kita, ho. Manukto kita, Nyor. Sino ganing iya ngalan Pasensyo? Si Abnoy, Nyor. Meg Abnoy! Si Abnoy? Oo. Meg Abnoy! Ari na kami! Meg! Siya lang balang are dire sa ila balay? Siya lang isa, Nyor. Amo gani nga diri kita ma-star mo. Ay! Mig Abnoy, ari na kami. Ate, dali, sulod dali ka mo diha. Sulod ka mo di nga duha, dali. Dali, Nyor Pidring, mag-uyat ka sa akon. Oo, Pasensyo. Dira, pungko sa bangko nga kawayan, Nyor Pidring. Oo. Pasensyo. Siyagli ng imo amo nga magarano, no? Nga subong nag-imol? Ay, Mig Abnoy. Wala na siya balay. Kagamuman ko. Gani, di rin lang ganay kami malumon si imo, Ate, okidoki, Mayo man nagani, kay wala ko dihang balon. Karon ya, may ara na. Man, kung wala ko dihang balon, nagakapanos ang akong laway. Nagataas man balang tubig dire kung magbaha? Ate, oo Kung kisa gani, lapaw ba sa taytay ang baha? Nyor, hindi ka magbalibog, Nyor, Gapay balo mangyapon ng gobyerno ta kung may baha. Amo na nga makaibakwit ta. Man kami din kung may baha nga na patakas kami. Kag kung magnubo naman ang baha, ti balik naman kami din. Hindi ka mo maanod sang bahae, no? At hindi. Naanad na kami sa iya. Pero, kung maglakat ko, binlang ko makambos ang kanon ninyo diri, Kaong kamo. Dasun humlad lang kamo sang banig, dito sigado, na. Drabla, Nan, ara dang banig. Ginalukot lang sa igad. Humlaro nyo lang na, Kamagtulog kamo. Dasun kabigan nyo nga inyo, balay ang balay nga ininyor. Salamat, Gid Abnoy, ha? No case, Sino pabing mabuligay, kundi kita nga mga kubos, kita mga pobring alindahaw. Tingala ko gibla, amigo, Pasensyo. Nga masiling ang iban, nga kung pigado kita, ginkulabos kita sa palad. Pero, tawabla, nyor, no, Pasensyo, tanawablang palad ko. Hindi man ni kabos. Laba pa ni ganang akong tudlo, Nan. Amo na guro nga mataas ang imo nga tudlo kay ti pikpakiter ka mo. Ipamtang ang ding buot mo, Wala sa makatultol dire si imo, Dire ka lang sa balay ko, Kay dire malino. Very peaceful na diya. Wala ka diya sa mabatian kung di ang tagaanas sa tubig sa suba.
Salamat, gid Abnoy, ha? Sa pila ka adlaw, makabalos man ako sa imo. Sa ano ka makabalos, Nyor, kung siling ni Pasensyo, dali ka na ako mapatay? Ay, oo galiin, no? Puro makabalos ka mang Japon, Nyor, Ari, Nyor, kung mapatay ka, kag kung magkadto ka sa langit, hindi ka ni sa imperno, pahibalon mo gid ko, ha? Oo, pabalon mo gid ko. Kung may impyerno, pabalagig ko. Kay hindi na ako mang pickpocket, Buti ano? Sugot ka ba, Nyor? Ha? Amula na ang balos ang pangayuan ko si Nyor, Ati hoo, Abnoy. Sugot ako sina. Ati, good. Mayo ko na mo, sige, Nyor, Bahala na mo din ni Pasensyo, Nyor, Oo, Abnoy. Malakad na ko, Nyor. Iba si malit ko sa akong work. Pasensyo. Siling mo pikpakitir siya. Nga may work manggali siya. Panawag niya sa iya pagpanguot, Nyor. Work. Kag maayo nang yagahin, Nyor, kung magginutok ang mga tao sa dalan. Managadali. Ti, mahapos lang iya pagkuot sa bulsa. Kag hindi siya matalupangdan sang mayo. Kag kinahanglan, malakat na siya antes mag-alas 8 sang aga. Bao, daw sa hindi ako makapati nga makakaon ako sang kinawatan, Pasensyo. Ginhambalan ko man sila si Abnoy. Kung nga amuin ang iya pangita, Nyor. Tinagsiling siya. Nga ano lang kuno kung wala ang mga pikpakiter, kundi wala man siyang ubrang mga pulis. Man, wala kuno sila nakpon, Nyor mo. Ay, daw gusto man. Nay, malakat na ako. Sugaton ko na si Senior Pedring. Oo, anak. Mahulat ako. Pagkaabot ko karon, kaupod ko na siya. Ate sige, Nay, ha? Amo na ako. Sige, anak. Ato na si Pandora. Makilala ko na ginasiling niya nga si Senior Pedring. Senior Pedring? Senior Pedring? Ari na ako. Ang pertahan? Nagaangkat man gali, Buksan ko ini, Dosang san ulang. Nagaukal ang mga tao diri. Nagaukal lang sila. Apang subong. Malinong na. Do sa sementeryo na ang mansyon nga ini. Diin pala si Pedring man. Senior Pedring? Ari na ako! Dali na! Malakat na kita! Ba? Wala siya? Mabtang ko siya permi nga nagahulat sa ako na. Apang subong. Ay, diin siya man? Senyor? Senyor Pedring? Ari na ako! Ba?
Sulat man ina. Natungtong sa jutay nga florera. Ay, kuhaon ko ina. Oh. Abi, basahon ko ini. Dear Pandora, nagbag-o na ang akon pamatod. Hindi na ako mag-upod sa imo kag mag-estar kaupod sang imo iloy. May himata pa ako nga iban nga sarang ko nga madangpan. Kag didto na lang ako mapaabot sang akon kamatayon. Hindi ko gid malimtan ang imo kaayos sa akon, Pandora. Hindi na lang ako pagpangitaa kay ara ako sa maayo nga kamot. Pidring. May himata siya kuno nga ginupdan? May ara pa siya gali sang himata? Apang nga hinali lang nga nagbagong pensar niya. Ano ba lang natabo? Hindi na kuno ako magpangita sa iya. Uy, hindi ako makapati sini. Hindi ako makapati nga wala sa may natabo sa iya. Nga wala na siya makahulat sa akon. Sinong pasensyo gali? Pangitaon ko siya. Basi kung makasugid siya sa akon kundi inagkadto si Senyor Pidring. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapaya